ang DepEd ang ansang proyekto samtang ang gobyerno probinsyal ang mo naman maghahatag sa technical kag financial support. Magabaton man sa 500,000 pesos nga bulig halin sa probinsya ang kada farm schools paagi sa local school board. Nagapati si Lacson nga importante ang farm school sa Negros Occidental bukod isa ini sa ginakilala nga agricultural province sa pungsod. Marso 2021 gininagurahan sa DepEd Region 6 ang 20 ka mga farm school sa Western Visayas sandig sa probisyon sa Republic Act 10618 o kon Rural Farm Schools Act. Ini ang nagahatag sang mandato sa DepEd agon magpatukod sang at least isa ka public rural farm school sa kada probinsya sa Pilipinas. Nakaligad ang 11 kabulan na record sa siyudad sa Bacolod ang zero new COVID-19 case. Ano kay Dr. Chris Sorongon, Deputy for Medical and Data Analysis sa Bacolod Emergency Operations Center, ang line list ang nagwa sang gabi sang Pebrero 21 nga wala sang bag-o nga COVID case ang siyudad. Kag ini nga datos ang ginpagwa ka sang DOH6 kahapon adlaw Martes Pebrero 22. Sa records ang EOC, Marso 6 sa 2021 pa ang aulihi nga record o kung nga naka-record ang sang zero COVID case sa syudad. Ginalantaw ni Sorongon nga ini ang malambot sa syudad bangod sa lapnagon nga COVID-19 vaccination, intensified nga prevent, detect, isolation, treat, reintegration nga serbisyo sa mga frontliners. Ang ginapatuman nga sistema sang EOC, ang liderato ni Mayor Bing Leonardia, kang close coordination sa mga kapitan. Temporaryo nga naguntat ang COVID-19 vaccination sa tanang vaccination sites sa siyudad sa Bacolod kahapon nga adlaw Martes. Suno kay Dr. Chris Sorongon, Deputy for Medical and Data Analysis sa Bacolod Emergency Operations Center, inibangod sa mandatory nga inventory sa DOH6 lakip na dire ang mga bakuna nga ginpadala sa gobyerno nasyonal, ginausar nga freezer para sa bakuna kag iban pa. Dugang pa ni Sorongon, subong adlaw Pebrero 23 magabalik sa normal ang vaccination program sa siyudad sa mga malls kay pila ka mga barangay nga may schedule sa pagbakuna. Samtang ginanunsyo ni Sorongon nga manubo sa 100 doses na lamang sa reformulated Pfizer vaccines ang napabilin para sa edad 5 tubtob 12 anyos o kon 11 anyos kag ginatagan sang prioridad ang may online registration. Pagbaklas sa mga posters nga nabutang sa pribado nga propiedad, ginpangabay nga suspendihon. Samtang fuel subsidy sa transport sector, ipagwa na subong nga semana. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances na nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. The Candidates Forum.
The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sa Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamos Okay, so good morning sa liwat. Dali lang. Di ato tagay na nag-stop kay. Roselyn Kalinaw, good morning dara naman sa may Dumaraw Capiz. Uy, mayong aga dara sa inyo sa probinsya sang Capiz. Kay Joy Frances Faniega, good morning man. Kay Dina Magbato Malabago, good morning, watching live sa Oton, Iloilo. Pa-shoutout naman family Tibornia, kag Malabago sa Barangay Lokotan. Salamat gid. Okay, you're welcome. Kay Allen Marlinko, good morning. Jocelyn Song Comedia, good morning man. Kay Homa Lomena, good morning. Sa imo miss. Kay Carlito Gabales, good morning. Good morning to the entire men and women of the number 1 radio station Region 6. Special greetings to a woman with good morning. Sige, thank you. More power and more happiness to both of you and your family. Wala lang ka doon na kung magbasa sa akong kaugalingon bla doon na huya ko na Special daan. greetings to a woman with a substance. Ma'am Dorel Cabato. Ako lang mabasa. Ito woman with a substance. Woman with integrity. Bongga-bongga pa gid. Integrity and creativity. And tanan nga mga tea ay kalain. Sige, good morning dra sa imo sir, Carlito Gabales. Kay Lito Dayap, good morning sa kapihan ko no ni Bebe sa Baybay sa Punta Taytay. Oh, good morning da mo gid kapihan nya pamati sa Sana ka pamati dira sa kapihan ni Siya na da bahala sa inyo. Ano lang ka mo, hambala ka mo, Lito! Let! Wala ka mo na. Partner! Paid na dayo. Paid na dayo. Kalait. Mama siguro, ay hindi na ako di magpatamyo sa inyo yan. Atia Kim Eriman. Anong hala ni ka cutie-cutie, Dorel ni Atia. Ikaw na yung cutie. Ay, kalait. Cutie, ido ko ba? Cutie. So, masagata, taga-guro, masagata, taga-guro magsulod. Cutie! Kalay. Cutie pie! Cutie pie! Hindi mo. Kaya so, lama ba na siya? Uy, sa weekend. Dara sa may Thailand. Good morning. Happy Wednesday lang Kay Novi Valencia Subaldo, good morning. Suzette Lumeda. Araman siya. Araman Sige. siya. Kay Christine Minyes Villalobos, good morning man sa imo Tintin. Si Jane K. de Alagdon is still watching. Si Sister Viola Baloyo Eras. Good morning, Mandira. No? Kay Lizelle Sakare, watching live sa Tanaga Coffee. Kay Mary Grace Bandokilyo Alave, ay dyan ay kami pag-greet ni sa sakon. Tanawon ko pa sa akon nga kwan. Lantawa nga daan, kaya kasi malipat ka bala karon Hindi ko makuwatsabong Ay, hindi mo pa malanta. I-send ko, i-con ko na sa messenger ko kay para nga mag-appear na sa maka-open ko sang Ay, wala may ga-appear si mo ya. Sige. Sige na pang-open ko na. Way pa sang open, way pa sang naka-message sa bo. Okay, ara na. May gin pag-greet ni gili ari na. May gin pag-greet ni gili si kuan mo. Si Mary Grace Bandokilyo Alave. Wait lang ha. Areo.
Si Go. Happy birthday sa iya brother nga si Mark Luis Bandoquillo. Subong adlaw February 23. Happy birthday Mark Luis Bandoquillo. Kina? Huwag ko malipat. Wala ko na limtan. Ang hindi ko kaya off dahil ako Kina-off gali. Kaya- Malipat ka gali, mag-on. nalipat ko mag-un. Kaya, ginaya. Kay Miss Jinky Dilagdon, dala sa may Phoenix, Arizona. Good morning. Lizelle Sakare. Good morning, ma. Naga-coffee man siya, action boy. Yes. So sa nagkakapida sila ni Lisel siya bala. Siya balat. Ilan niya kabi isa ni Iya, nasa ilang balaya. Kaya, Si Ma'am Dennis Elizabeth. ara magyapon. Araman si Dennis. Maintain. Kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, good morning. Morning, Ma'am Elizabeth. Si Migo ko da Father Tabi bla sa Domus Day. Aha. Mga kwani mo. Daw nagligan at nakita na kami to. Aha. Ti upod ko si Mrs. Bla. Te. Mo na sa nya kabuot gili kay Boy Duran ko nara si Mrs. yan no. Kala. Ay nga kabuot ko yaw. Oo. Pinsar Buot ka nyo, man Japon, nahadlok, oh. bisan wala si ano. Bisan mo siya buot ko ya. Oo. Teresa Linaha Kayaw, good morning man. Standby na kami sa atong dugang nga mga balita. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o po ng pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. The candidate Aksyon Balita Morning Edition. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:33. Detalye na sang mga balita nasyonal. Ginadilian sa mga opisyal sa barangay nga mag-endorso sa mga kandidato sa nagahilapit nga eleksyon. Ginpahayag ni DILG Undersecretary for Barangay Affairs Martin Dino nga ang presidente, vice-presidente, mga mamalidha, alkalde kag vice-alkalde gid lamang ang mahimo mag-endorso sa mga kandidato. Ginhimo ni Dino ang pahanumdom matapos makabaton sa mga reklamo nga may mga opisyal sa barangay nga hayag na ang pag-endorso sa mga kandidato. Suno pa diri ginakinahanglan nga mangin apolitical ang mga opisyal sa barangay bagud wala sila sang kinamatarong nga mag-endorso sa mga kandidato base man sa nasaad sa Omnibus Election Code. Ginpahayag ni election lawyer Attorney Romulo Macalintal sa Commission on Elections sa COMELEC nga temporaryo suspendihon ang implementasyon sa regulasyon sa oversized campaign posters nga ginbutang sa mga persona nga wala nagapapili sa pribado nga propiedad. Sa sulat ng ginpadala sa COMELEC, nag-request si Macalintal sa temporary suspension tubtob Marso 25 nga mo ang pag-umpisa sa campaign period sa local candidates kay sa tuyo nga maghatag sang poll bodies ang oras agud i-review ang regulasyon. Gina-question ni Macalintal ang pagkakas
sang ginalegar illegal campaign posters sa mga pribado nga propiedad nga wala sang notisya kag ginpahayag nga bayulasyon ini sa constitutional rights ng isa ka tawo kag due process. Pabor naman sa Partido Reforma Presidential Candidate Panfilo Ping Lacson ka ang running mate nga si Senate President Vicente Tito Soto III nga magpatigayon sang maidid nga investigasyon sa ginbalita nga pagkadula sa kapin 30 ka mga individual nga konektado sa bulang. Sa press conference ng Lacson Soto Tandem, kaupo na nila senatorial candidate, ginpahayag nila nga hindi dapat nga ibaliwala ang mga report angon sa mga nadula nga mga sabungero bangod kabuhi sa mga tao nga ini kag sa ilang pamilya ang yara sa katalagman. Ginbulgaran ang Lacson kag Soto nga may pila ka pamilya sa mga biktima nga nagpalapit sa ilas ni opisina para magpangayo sa bulig para makuha ang hustisya sa pagkadula sa ilas ni nga mga paryente. Sunod naman kay Soto, nakarambot na sa ilang informasyon nga may gusto nga ibulgar ang mga paryente sa mga biktima angot sa martabo sa isabong, bagay nga ginakabig nga rason sa pagkadula sang pila ka mga sabungero. Una na nga ginpahag na Lacson kag Soto nga igaduso nila ang regulasyon sang isabong bangod sa kung ginadulot sila nga problema sa sosyedad, labi na sa mga overseas Filipino workers kag mga kabataan nga nagakalulong na sa isabong. Pabor man sini si Senator Aspirant Emmanuel Manny Piñol, bangon sunod sa iya, mas malala pa ini sa droga kung ikaw ang maigo sa pagkalulong sa sabong. Ginpahayag man ni Piñol, nga ginpanugyan niya sadto pa kung mahimo, kabigon nga kultura kay industriya ang bulang bilang isa kay limuon agricultural bangod madamo sang mga mangungumak ang nagabenepisyo dire apang kinanglan nga masiparar ini sa industriya sang sugal o kon panahor. Suno sa kay Anay Secretary sa Mindanao Development Authority Chairman, sadtong siya ang Secretary of Agriculture, iya gintuso nga ini nga hampang o ng game fowl industry, makabig ini nga agricultural activity. Suno sa iya nga madamo sa nakita dire ang mga farmers sang mais, ang mga feeds nga kinahanglan halin sa agriculture, ang mga nagasagod sang manok, kag ginatos kalibo nga benepisyo sa sini nga industriya. Ginto nga pa ni Piñol nga kinahanglan lamang nga hatagan sang lain nga pagtamud ang industriya kag ang panahor. Sa subong semana, ipagawa na ang pondo para sa fuel subsidy para sa transport sector. Ini sa piyak sang sunod-sunod nga semana nga pagsaka sang presyo sang produkto sang petrolyo. Sunod kay Budget and Management Undersecretary Rolando Toledo, ginatapos na lamang ang guidelines labi na nga ginapasangkad ang coverage sang subsidy kag ginlakip man ang Transport Network Vehicle Service kay delivery rider. Una nga ginpanawagan sang pila ka driver nga irekta sa gasolinahan ang pondo para masiguro nga makabato ng tanan nga subsidy. Sa akon makabato ng tanan sang subsidy. Pero suno kay Toledo, mapahinay lamang sini ang proseso. Suno sa DBM, 6,500 ang ayuda para sa kada isa sa 377,000 ka mga benepisyaryo kag pagausaron sa gihapon ang daan nga sistema nga pantawid pasada card. Samtang madamo sa mga empleyado ang nadulaan na sang trabaho, samtang iba nadulaan sang palangitan ang bangod sang pandemya. Hindi nilikom sa ihibalo ni Vice President Leonard Robredo, gani isa ini sa iya pagatutukan kung siya ang mapili bilang presidente sa Mayo nga eleksyon. Sa isa ka interview sa radyo, ginpalayag ni Robredo ang konkreto nga plano niya para makabalik sa trabaho kag makahimo sa mas madamo nga trabaho para sa mga Pilipino. Sa iya plano nga hanap buhay para sa lahat, pabaskugon ang mga lokal nga industriya nga maghahatag sang madamo nga trabaho. Sa Western Visayas Region, nagapanguna nga pagakuhaan sang pangabuyan ang ecotourism gani igaduso ni Robredo ang isa ka green transport para nga masuportahan ang palibot kamadugangan ang trabaho sa riyon. Magatagad man sa suporta technical ang mga LGU para nga minhaligi sa ilang local development plan ang green development. Isa man sa ginakita o kung ginakuhaan sang income sa riyon, agrikultura, gani ini ang papaskugon ni Robredo. Maga-investment para sa climate resilient sa mga pananom, kay infrastruktura para hindi mapierde ang mga manguma kung may mag-igo nga bagyo sa riyon. Buligan man, ngahimuon nga moderno ang pagpangisda para sa mas madamo nga nagakuha sang kita gikan sa pagpangisda. Sigurohon man ni Robredo
nga magalambot sa mga komunidad ang pautang kay iban pang mekanismo pinansyal para makadugan man ka makasabat sa ang industriya sa agrikultura sa climate change. Nagapati si Robredo nga masarangan himuon ang ini kung mabalik ang pagsalig sa gobyerno. Samtang natala ng bisitahon ni Robredo ang Iloilo sa Biyernes nga adlaw Pebrero 25 kag Guimara sa Sabado Pebrero 26. Magapatigayon sang People's Rally si Robredo para nga itanyag ang plano nga gobyernong tapat angat buhay ang lahat. Anay na nga mga proyekto ni Robredo para sa mga gusto magtrabaho, magsugod sa negosyo, kumpara ng negosyo, pareho sa programa nga Umasenso sa Kabuhayan, isa sa mga programa sa idalom sang angat buhay. Ang mga mangingisda kag mga mangunguma, bisan ang mga agri-entrepreneur, direkta na sila nga magabaligya sa mga hotel kag restaurant. Bangod nga in-demand man ang produkto, kag wala sang middleman, mangin mas makatarungan ang ginapauli nila nga income. Kung magdaog bilang presidente, mas papakuron pa ni Robredo ang mga proyekto nga makapamag-an sang kabuhi sang mga Pilipino. Nagpapanaog na sa direktiba ang Department of Interior and Local Government kung DILG sa local government units kung LGUs nga pabaskugon ang butika ng bayan kag butika ng barangay programs kasunod sang report nga may pila ka sari-sari stores na nagabaligya sang peke nga bulong nga ginadumili sa lagi. Ginpangabay ni Interior Secretary Eduardo Anyo ang tanang nga LGUs nga mag-issue sang ordinansa sa pagban kag arestohon naman sang Philippine National Police ang mga violators nga madakpan nga nagabaligya sa pihak nga hindi otorisado. Sa ihibalo ni Anyo, may 170 kabutika ng bayan outlets ang gintukod na sa bilog nga Pilipinas. Ang dugang nga mga balita sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Pressure na tayo, pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga Kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, ginag-greet niya lang sang belated happy birthday sa kay Rodilin Alquero Hilera. Greetings from BCHS Class 74. Happy birthday, belated happy birthday, Rodilin Alquero Hilera. Luella de Lumpa from Barangay Hawaiian. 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 Ang Hawaiian saot na hindi ba yan? Yes, Early Hawaiian shell from the ocean. Amo ng Hawaiian? Hindi na Gama mo na. Sige. Tapos, ang palda, do made of, ano bala? Straw? Ano, yan, abla ka, straw. Straw sa aton. Sa oo. ilaya ko na to yan, grass na yan. Di ba grass skirt na siya? Grass skirt na tawag. Okay, mo sa grass. Okay. Tapos may malilayan pa color di sa aton, you know? May Oo, pink, may may blue, pink, may green. may blue, may yellow. Oo. Doon ka LGBT lang ang color. Hindi lang color sa LGBT. Doon ka mo na. Naka-colorful. Naka-rainbow. I like the colors. Yes. Yeah, like the nag-represent sa colors. LGBT. Curly shell.
shell. Tapos shell, gina lang braso mo na vlog. From the ocean. na. May shining in the sun. Gano'n ganito sa shining in the sun. Yeah. Gathering the snow. Ano na yun When siya mo? I see, when I see them. Literal ba? Mamunti mo gitman na. Ako na? Oo. Agil. My heart tells me that I love you. Yeah. More than ginaya. Literal. That little pearly Yeah, ciel. pearly seal. Pearly seal. Tala, kasang seal ba? Kalay. Ay, nauna ito diya sa aton yung live yaw. Kay Teacher Romela Ilustre Aravalo, still with us. Si Rosemary Cabugwason, kag Evelyn Pumuseno, Maricon Alyosa Tambanillo. Watching from Barangay Don Jorge Araneta, Baguio City. Good morning dira sa mga taga Central Maaw sa Baguio City. Kag sa taga Barangay Maaw gid mismo. Good morning. Yes. Di na kamo man mga taga Barangay Maaw daw ay nakukita sa inyo, no? Basigalan to lang sila po sila The watch. comment. Awan sa ako. Walang sila comment. Pero daan niya nga silent, Silent watchers. Yes. Silent watchers. Silent touchers, di There, ba? no ka mga election. Silent watchers, gidya. Di ba pwede listeners kay ga-watch man sila. So, Check to na. Nga kadlo do happy gid si mo subong. Nakabongga blas na imo daan niya outfit kagapon. akapon, Oo, dumaging kadtuan kagid goro nga important matter. daging katuan ako nga daw press conference. Gapon. Wag ko nga, di ka-attend sa press conference gapon to, may press conference gapon to ang pila ka mga senatorial aspirant. Oo, pero wala kaya ka-attend. Why ko ya ka-attend? So nag-outfit ka lang gid kagapon. Oo, nagkuhan na kuya, kaya nag-meeting kami ni Dr. Bob Francia. Ay, wow. So nagamo ka gid to. Ginbagay mo gid sa outfit yaman. Balo ka nag-meeting ako sa akon nga consultant So slash ano? facilitator. And administrator. Ay, migo ta George Gilida, George Chap Chap. Tamo si mo yung amigo yun, no? Nga chop-chop. Apelido yung ginaya. Ha? Apelido yung ginaya. Kaya kung i-explain ko na sa imo nga George Chap Chap Malawigan kita. Malawigan. Teka ron yung magtapos sa atong basi programa. kung hindi ka Sumab tanto maka-intindi. 2025, di man. Ha? Kasi nagkapang chop-chop siya sa masalakya. Charot lang. Charot! Ikalain. Basi sila ni ang himo sa Chap Chap Lady. Chop-chop lady. Pagid yan. O ba si Dra naghalin sa yung pork Ano to chop? na apelido ni migo ko George man? Nalipat ko sa apelido. Ito yung tawag namon Chap Chap di mo. Ay, ano naman? Sige lang. Roslyn Benaventura, husband niya kuno gasala kay adlaw na. Ay, gasala. Gasala, gid Adlaw na saya. adlaw na ni. Sapatos ko dara na. May ano siguro, may kadtuan. Ako kung mayara ko sa una may time ko na nga late na ko gasala na ko na. Bisan hindi dire sa kung lain nga kaladtuan di gasala na ko. Tanan na nga taos ba. Oy, sapatos ko, ang medyas ko, ang Tanan na. si lain na makuha sa sapatos. Tanan na mga giliw. Sila hindi ako yung gasala, sila na yung gasala. Naka-code white alert na nila yun. Right alert na tayo. Kung ako daw malate na bla. Oo. Kay kuha na ko na dahil mo hindi ko nga daw gusto malate mo. Oo. Ka-very new. Ka-very new. Ginayang hindi ka gusto mali. Nayagi ko. Kaya gina-practice mo. Hindi ko gusto malate, pati ka-late ko eh. Oo. Hindi Pero mo hindi lang ko gusto. gusto. Gane. Galing. Kaya raya nga gusto nila malate mo. Oo. So ka pa-late gina sila ya. So Ako hindi ka gusto. Galing. So ka-late lang. So hindi mo na yahungod. Hindi na So yahungod. bukod si naabswelto ka. Pero ang isa sang na daw hindi ko namian gid inang maghulat kag magpahulat. Do hindi ka ginamian yung ginaano. Hindi ko manamian maghulat, hindi mo ko namian magpahulat. So that's why nga I always come on time. Ay see to it nga on time kuya kung anong hambalan. So mag-meeting ko, magsiling kuya nga meeting kita alas 9, hindi na saya alas 8:55. Hindi Hindi man alas 9:05. Alas 9 na. Alas 9. Good. Ihada ko na kay Tlin ng morning. Good morning. Hello ko na world. Ay,
Hindi ko nagbulos kay Tony Gonzaga. Hello, Philippines! Hello, world! Naman okay. si ano mong... Yeah, that Si Caitlyn. Tony G. Ano sayaw? Ha? Gano siya? Ano, sino? Stand by sa dugang nga mabalita. Sa detalye, balita international, ginmando ni Russian President Vladimir Putin ang pag-deploy sa tropa sa duwa ka rebel-held regions sa eastern Ukraine pagkatapos gin-recognize bilang independent states. Suno kay Putin, magaserbe nga peacekeeping ang mga tropa sa Luhansk kag Donetsk region sa kontrolado sa mga separatist. Ginatawag naman sa Amerika nga nonsense ang pag-deploy sa Russia sa peacekeepers sa duha ka rehiyon. Bukod sini, madamo nga mapungsod ang naga-anunsyo na sa sanctions bilang response sa Russia. Sa balita naman sa negosyo, ang South Korea ng presyo sang langis nagsaka ini sa 100 o kung malapit sa $100 per barrel. Samtang ang major crude producer nga Russia nagapreparar nga magpadala sa tropa sa duha ka breakaway regions ng Ukraine kag magresulta ini sa mga western nations nga naghahanda na sang economic sanctions batok sa Moscow. Pagkatapos sang mabugat nga pagnubo o kung dako nga pagnubo sa pagbukas gid, ang European stocks naglambot ini sa positive territory, samtang ang Kremlin nagpahayag nga pabilin sila nga bukas sa tanan nga diplomatic contact sa Ukraine. Ang Asian stocks stock markets ang damlag pa, nagtapos sila sesyon nga may dalagko nga pagnubo. Ang Brent North Sea crude oil nagdangat sa $99.50 per barrel, ang pinakataas sa sulod sang 7 ka tuig. Bangod sini, ginapaabot na ang pagsaka sang presyo sang langis diri naman sa pungsod. Kag sa aton nga balita entertainment, nag-react ang aktres nga si Maymay Entrata sa isa ka video nga nagapalapta sa nga sala nga impormasyon angot sa pagkatawo sang iyang nobyo. Sa Twitter sa kahapon Martes, isa ka screenshot sang vlog nga nagaunod sang fake news ang gin-share ni Maymay. Sa karon hindi na makita sa YouTube ang nasambit nga video. Madumduman nga sadtong Valentine's Day ginsorpresa ni Maymay ang iya mga fans sa pagpagawa sang picture nga nagapakita sang iya nga Valentino. Yan nangin na sunod-sunod naman ang pagtamyaw kay Maymay sang mga fans ni kay pila ka kaupdanan sa industriya nga nagasiling malipayon sila para sa aktres. Balita sa sports, ang South Korea hindi na maghampang sa palabuton nga window sa FIBA World Cup Asian qualifiers. Gin-report sang South Korean media ang national team ang nag-raise ang white flag sa ilas na partisipasyon sa February window. Sa din ang team padaan nga mag-deal sa COVID-19 cases. Suno sa report sang jump ball, isa ka miyembro sang 13 katapos ang pool nga nag-positibo sa COVID-19. Anto sila magpadulong diri sa Pilipinas. Nga mo ang mag-host sang palabuton nga window. Ang player nga naging positibo ang nag-training ini sa national team kang nagpasakop ini sa practice game batok sa Korea University sang nagligid nga Pebrero 21 manda akong Lunes nga adlaw. Ang South Korea tanan akong tanay nga maghampang sa 4 ka game sa window nga paghiwaton sa Araneta Coliseum sa Quezon City. Duha batok sa Pilipinas sa Pebrero 24 kag 28, batok sa New Zealand sa Pebrero 25 kag batok sa India sa Domingo. Ang national team ang maghalin na kuntani sa South Korea Martes sang gabi. Balita Espesyal! Alright! Energy! Action boy! Kag sa aton mga action, happy Wednesday! Happy Maayong Wednesday! aga! And happy birthday sa tanan may birthday today. Itong i-greet mo bala I-greet ko na si Mark Luis Bandoquillo. Happy birthday karon nga adlaw, of course, from your sister sa kay Mary Grace Bandoquillo Alave. No? Happy birthday Mark Luis Bandoquillo. Sige.
Yes, sige. Sa ato nga balita, special action boy, nga gawon ta lang ni. Ining mga maayo, bala kag maayo nga mga naandan, bala or pamatasan sang Pinoy. Pinoy. Kagapon, istorya naton mga bayanihan, mga tawag sang ate kuya sa mga magulang sa ato na so pagharana. So next action boy ang wholeheartedly bala nga pagbaton sang bisita. Yes. So, Yan. very hospitable kita yung mga Pinoy. Isa gina sa manami nga nga pamatasan sang Pinoy action boy. Kay ginaano gid bala gina-accommodate gid bala nga do ano gid bala. Dai. Ara si tita mo kuno niya utang to anay kuno. Ay kalay. Utang to anay Utang to anay ano soft biskwit drinks. kag soft drinks ano. Sa kay kuan mo. Tagan talang doon si Mana. Oo. Ay kalay. Tapos pagabot sa Changi ano. Yan bala nga agyan ko lang da karon. Yag randa karon. Tagi kayo makaagi. Tigi nagyan gid man toon. Ang ginagyan niya. Nagyan naagi lang siya. Sa nagbayad. Lain. Hindi na yan mo ya. Kaya, Wala mo na mga Pinoy. ang mga mga Pinoy ya. Dai si tita mo ko naragali niya. Bibi ko ito anay bikuan ni. Ko ito anay cooks abi baka. Oh, cooks. Actually, action boy, ang mga Pinoy, yung pinakakilala nga hospitable, gidya kayo, Correct. di ba? Grabe, gidya daan mag-welcome sa mga bisita. Ito yung aton yung hospitality. Tis tingin niyo ba action bisita, kamot sa balay na action boy, very hospitable. Ako Very ya. hospitable, gidya Ako siya ya kasama. hospitable ko ya. Pero si Charm ya mong limahon mo da. Laila kay magbisita siya sa imo niya. Okay, kagid hospitable. Hospitable kagid pero wala ka to yagali. Wala ko to ya. Kagahon sa kapulik action. So hindi siya maaptay. Magagawad. Oo. Hindi man pag-i-bulgar, di ba? Ay, sorry. Hospitable ko na. ya, pero si Charm to ya. Si Charm, Hindi ko na siya kontrolado. Amo pa nang kinanglan yung ariglohon. Kasi ko, ido ko ba, no? Daw ngayon ka Ang ngayon ko, pwede na ako mag-ido. Daw si Kwan ka daw, little charm ka. Little Charm. So, ako na action boy, 'di ba? Isa gina sa maayo nga ano sang Pinoy. Kung may mga ma-encounter ka mga ka-action, yung mga to kamo sila balay, tas do wala sila pakialam sila. Hindi na sila mga Pinoy. Charot. Oh, correct. Oh. Kasi kami pa na akong chimpo tigkalaon. Nagaron ka niya. Nga ka dyan bala. Parang ka ginaya. Oo, nga ka dyan ay. Yan dyan ay. Bisan alang-alang pa ng pagkaon niya. Yung tikan niya na si Hindaya. Gamay-gamaya lang kaon mo. Ito na kitiyay mo spiyak tulang to na isa ka pulak nga. Isa ka pulak. Isa ka pulak nga bugas. Amo na. Kamalak sa pulak. Amo na Charot lang po. Nangyara na sa una, kayong taksanay sa una, may pulak, may salmon. Salmon la kon. Isa ka salmon, may isa ka pulak. Pag na nang Anong pulak? Doon nang sa kwan lang, kita ka na sa lubi nga. Napulak. Cheres. Pula. Basta doon rin taksan sa una, lipat ko na, basta pulak. Ano, bagol sang lubi? Oo. Ang Amo na sa una mo, ang doon nahimo nga talaksan. Pulak, isa ka pulak. Depende pa na sa kadakuon sang lubi. Ang salmon naman niya, I think daw, isa lang ang lata. Ang lata sa salmon eh. Oo. Namo na siya, di ba? Kaysa una ya, gantang mo, gantang, salmon, pulak. Sige, bongga. Wala to na isa ka pulak. So may ngagaw patigang. Ay, kalay. Next action boy, ang pagrespeto sa mga tigulang. Yes, oo. Naragin na iya, once done yang, uy, si lola mo, bless anay. Basta importante ka parespito lang tigulang. Oo, mo ba Pero siya? mga tigulang, kung ka parespito mo. Ate Mera, yun na yan. Hindi kinamalikawan. Pero okay sa action boy, bilang mas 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 tigulang siya sa imo, mas magulang siya sa imo, gaano ka na lang. Respeto. Chay, magabi chay. Ginagwanta mo na lang ibisan do, hindi siya ka-respeto. Amo na gani nga muna saya daw magabi chay. Amo na sa kung magkuan ka na, kung pare sa iban ko no, kung magsiling ka nga chay magabi da. Kung magsabat na sa may gabi man, amo na. Pero kung di sa magsabat kuno aswang na siya kuno. Amo na. Ay kalai. Amo na nga kung mag-speech ka ni sa mga damo tawo, amo na istorya mo. Kung hindi Kung dito magsabat. sa amon may kung magsilingan nga chay may gabi kung hindi magsabat aswang na. Aswang. Na magsiling ka may aga, kung hindi Ano magsabat. siya, kung apa. Ti aswang apa eh. Amo na. Ay kalai. Kaya wala kayo kabalo nga. Magaling wala siya sabay kayo. Pero maram ga amo man gyapon, di ba? Mamo Kung na sila yun. kambal ga ano man sila gyapon. Bisan punga na sa Sign masabat na language. sa. Oo.
Sige Ang dako nga lata sang salmon, 7 ka salmon, isa na kagantang. Pito kita ka mo. salmon, isa ka gantang. Muna sa na salmon. Sige. So, at least kabalo, tabla nga ang pito ka salmon. From pulak, ya may pulak pa ginaya mo. Sa bugas. Wala na ako nakaabot sa pulak. Na Morning dagli kay tatin, anay gali kag kay Winyo, dago dalupe sa aning panukoy. Good morning, mga ka-action sa mga ka-action. Sa mga action boys sa mga taga Barangay Carabalan, Himamaylan City. Yes. Sa Kondrang Atea. Kay migo ko da William Osera, Celis mayang aga man. Sige. So next action boy ang pag-bless. Bless. Galing dito Ato, no? na-notice ko diri sa Negros or sa Bacolod. Hindi usually bless, do beso-beso. Beso-beso, kiss. Kiss sa Mindanao action boy bless. Bless gid gina ya. yan, aga, maganda yan. Oo, mo gina to Mayroon sa man amon. di ka bless man. Meron. Pero mostly More on ligid beso-beso, kiss. gid, no? Oo, kiss. Damo gina saya. Yan. Pero bless man. Amo kay isang bago ko to di ka ma-bless ko tani simo. Isang bago ko di ka ko balawan. Hindi ka mag-bless sa sama mo na. Mukha na da. Amo ko na tayo simo, bless ko tani. Ipitkon ko na yung agtang Kaya niya. why na lang. Kaya mo Tinag-kiss ka na lang. Beso-beso, kalain. Sige, so amo na. Isang actually sa Mindanao ko ganyan makita, pero may angga. Actually, amo na sang isa sa namin nga traits ang Pinoy bala, showing respect sa mga elders. Okay. So, sige, amo na nanay. Amo tamaton, talaga kayo damo pa. Sa Biyernes ako ng iban. Correct? Nga ang dako nga lata sa salmon, 7 ka salmon, isa ka gantang. Oo. So ang lata, butang mo na isa na kagantang, 7 ka lata. Siyempre may unod man. Ami ari man di anom ka salmon, isa ka gantang. Hala. Di ba tihay? Ang totoo, ginibalanan, ang bali Jocelyn sa komedya, 7. Ang bal ni Roslyn Benaventura, 6. Oo. Basta may 5 pag ida. Good morning nanda kay Marjon Rivera, no? Sige ka kay Ihada. Di ba ang isa ka gantang, sobra na 1 kilo. Sobra na 2 ka kilo, di ba? No? Ang ano? Ang isa ka gantang. Sobra na 1 kilo. So, 1 kilo or 2? Ambot lang, di ko kabalo. Karon lang kay mga kilo. Karon lang kay kilo. Kilod. Duwa ko no, ambal ni Nelmar. Duwa ko ro kilo Duwa kag ka tunga? 1/3, duwa tunga. Tunga ito eh. Ang isang gantang duwa tunga. Okay. Hindi na ako mamaligya. Yeah. Standby na kita sa Action Hotline. Production Art Tayhupon. Ang inyo naman din ng news team. Aksyon Dorel Cabato. Reaction Boy Duran. Mga ka-aksyon, din ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio.